The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa na makahatag sang kaatagan sa mga ginaobra sang More Power. Agud mapanami pagit ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang mga pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisories sa power interruption. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects. Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Good day, Iloilo, and welcome to another episode of More Power at Your Service, kung sa diin aton pag-aistoryahan kung paano nga si More Power hindi lamang para sa kuryente, kundi para man sa kaayuhan kag seguridad sang aton komunidad. I am your host, Bea Miliaza, kag kaupod ko subong ang akon nga co-host nga si Miss Maricon Garrido. Good day, Miss Con. Good day, Miss Bea. Good day man sa aton pinalangga nga mga customers. As mentioned nung aton programa subong nga adlaw, pag-istoryahan naton ang isa sa mga programa nga nakabenepisyo gid sa aton mga consumers, kag ini ang Republic Act 11552 o kanang aton Enhanced Lifeline Rate Program. Kag of course, para mas maintindihan pagid sang aton mga customers kung ano ang ini nga programa, kaupod naton subong ang aton Corporate Regulatory Manager nga si Miss Janine Sanupe. Miss Nin, welcome sa aton nga program More Power at Your Service. Good day, Miss Bea. Good day man, Miss Con. Good day man sa tanan nga nagasubaybay sang ini nga programa. Yes, Miss Janine, no? Pwede mo bala ma-explain sa aton nga mga konsumidor kung ang Lifeline, kung ano ang Lifeline rate o kung ang Republic Act 11552? Ang RA 11552 are entitled An Act Extending and Enhancing the Implementation of the Lifeline Rate, amending for the purpose of the Section 73 of the Republic Act 9136 or the IPIRA Act of 2001 as amended by RA 10150. In connection with this, nagpagawa ng joint tripartite advisory ang DOE, ERC kag DSWD para sa complete rollout sang ini nga programa. Ang Lifeline Rate Subsidy is given to qualified low-income electricity customers who are financially unable to pay their electric bills at full cost. So ini ka subsidy nga ginahatag sa mga marginalized end user o kon mga pamilya nga pigado. As stated in Section 73, in order to provide assistance to electricity customers, especially those living below the poverty threshold, and to achieve a more equitable distribution of the Lifeline subsidy, a socialized pricing mechanism called a Lifeline rate is for qualified marginalized end users as set by the ERC. Ang programa nga ini mga magapadayon sa 50 ka tuig, maluwas lang kung may bag-o nga layi nga magpalawig pa sini. The level of consumption, subsidy, and rate shall be determined by the Energy Regulatory Commission. Ini ginapaagi sang ERC kaginabase sa datos sang PSA para mabalaan kung sino ang kwalipikado. So para sa mga customer ni More Power, ang discount na makuha ay nakabase sa imo nga konsumo. Kung ang imo konsumo 0 to 20 kilowatt hours kada bulan, mayara ka 100% nga discount sa imo bill. Kung ang konsumo mo naman ay nagasulod sa 21 to 50 kilowatt hours kada bulan, mayara nga 50% discount. Kag kung 51 to 60 kilowatt hours kada bulan ng imo nga konsumo, mayara ka 45% discount.
Kung 61 to 70 kilowatt hours, mayara nga 35% discount. Kung 71 to 80 kilowatt hours kada bulan, mayara naman na 20% discount. Kung 81 to 95 kilowatt hours, mayara na 10% discount sa imo nga bill. So, ang Lifeline rate na ini is a non-cash monetary discount na i-apply sa imo bill. Ibig sabihin, wala ka may mabaton nga kwarta. Ang matabo is ibuhin na sa imo nga bill kung ikaw ay isa ka qualified marginalized end user. Kag ang grant ng Lifeline rate nga ini ay revenue neutral sa More Power. Ibig sabihin wala ni ginansya si More. Kung ano man ang discount na ginahatag, amo man na ang aton na ginasukot paagi man sa mga subsidizing end user nagasunod man sa ERC Resolution 14 series of 2022. Okay, so Miss Janine, no, sabi sa imong ginhambal, ini siya programa nga implement ni DOE, ni ERC at the same time in partnership with the DSWD. And as mentioned ni Miss Janine, no, madamo siya may ara siya range. So depende sa imong actual nga consumption. So dira naton i-base ang imo man nga subsidy nga mabaton. And as mentioned also, non-cash ni siya. Butang balon nga kung nag-apply ni ikaw for the discount and eligible ikaw for the discount, automatic, Miss Nin and Miss Bayno, nga mag-reflect ang ina nga subsidy, automatic buhin na siya sa inyo nga monthly bill. But before that, Miss Nin, no, Miss Janine, no, sino bala, i-clarify naton, sino bala ang mga customers nga pwede maka-avail sang sini nga programa, and also may ara man bala nga disqualification or for those customers nga hindi pwede maka-avail kay this is a subsidy, no? Kung hindi ikaw maka-avail sang sini nga programa, meaning ikaw ang one of those customers nga nagahatag subsidy or naga-subsidize. And for those qualified naman, ikaw ya ang makabaton sang discount or sang subsidy. So Miss Nine, sino ang pwede nga maka-avail sang sini nga subsidy kag sino ang hindi pwede maka-avail sang sini nga subsidy? No? Kung gusto mo naman maka-avail sang programa, kinanglan, una, isa ka 4-piece member or ang membro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Kung hindi ka naman membro ng 4-piece, pero ikaw nagakabuhi ilawom sang poverty threshold sang PSA, kag may certification gikan sa Social Welfare Development Office, pwede ka man no, ka-apply. Kag dapat ang imo monthly consumption hindi magasobra sa 95 kilowatt hours kada bulan para ma-avail mo ang diskwento. Pero may mga disqualification man na. Hindi ka maka-avail kung una, ikaw ay naga-star sa condominium o kung subdivision. Maluwas na lamang kung ang ining housing project ay ang sa government, no? Ikaduwa kung ikaw ay may net metering program, kag maluwas man kung ang imo nga consumption ay nubo sa 95 kilowatt hours man na threshold. Kag kung ang konsumo mo nubo sa 95 kilowatt hours kada bulan, pero hindi ka 4-piece o kung hindi ka man pasok sa poverty line, hindi ka man na pwede maka-avail, no, Miss Bay, Miss Con. Kag kung ikaw ay nakasupak sa anti-pilferage law or RA 7832 o kung nadakpan ka sa pagpangawat sang kuryente, hindi ka man na qualified. So, as mentioned ni Miss Janine, no? So, mostly ang aton yung mga beneficiaries or ang mga maka-eligible lang for the Lifeline discount are those nga mga beneficiaryo man sang 4-piece o kung ang Pantawid Pamilyang Pilipino program. So, identified ini siya sang CSWDO naton. Sang SWDO naton dire. Also, bisan 4-piece ka, however, ang imo monthly consumption naga-sobra kita sa 95 kilowatt, hindi gid kita ya eligible dire. And bisan for those naman nga mga customers naton nga may gatinir sa condominiums or subdivisions nga hindi iya ka government housing program, hindi man kita di maka-avail. So Miss Janino, bisan let's say 4-piece ikaw pero wala pa ikaw eligible ikaw, yes, pero wala pa ikaw ka-process, hindi ni siya automatic dayon. Just because nga nakalista ikaw sa 4-piece ni SWDO, hindi siya automatic nga maka-avail ka dayon sang Lifeline because you have to apply for the Lifeline subsidy. So Miss Janine, pwede mo bala ma-explain sa aton ng mga viewers kung paano bala sila maka-apply sang Lifeline rate kag san o ini mag-take effect?
Sige. So tama Miss Bay, no, ang ato na Lifeline subsidies hindi ni siya automatically granted. Kinanglan nyo gid ma-apply no sa aton nga sa More Power. So para maka-apply kinanglan naton mag-submit ng Lifeline rate application form. Ang ini nga form available man ni sa amon nga customer service office. So dalon nyo man ang inyo pinakaulihi nga electricity bill kag magdala man kamo ng valid government ID. Mas mayo gid kung ang inyo dala nga ID ang inyo nga 4-piece ID. Kag kung hindi ka man to nakasulod sa 4-piece pero ikaw ay nagapangabuhi ilawom sang poverty threshold, kinanglan mo magdugang sang certification halin sa SWDO nga na-issue within the last 6 months. Kag kung ikaw ay may representative na ma-apply para sa imo, kinanglan niya magdala ng signed letter of authorization kag ang iya nga valid ID upod man ang imo nga valid ID. So, ang validity nagadepende ini no sa annual list ng DSWD. Kung ang ngalan mo ara Japon sa list ng 4-piece ng DSWD, sige ang imo baton pagiging beneficiaryo sang Lifeline rate. Kag para naman sa mga non-4-piece beneficiaries, may 3 ka tuig mo pwede gamito ng SWDO certification. So, kung nag-apply ka subong after 3 years, kinanglan mo na liwat applyan kung nasulod ka sa non-4-piece, no? Ang More Power nagaproseso sang application sa sulod sang 2 ka adlaw basta kompleto ang imo nga requirements. Actually, nag-umpisa na ang programa nga ini sang January 2024 nga kung sadin ang only approved application lang ang nakabaton ng Lifeline rate subsidy. Kag ang mga nakita naman no ang nabanggit to kaina nga mga disqualification effective September 2023 na disqualify naman to sila. So nadula na sila sa ngalan ng mga naka-avail ng Lifeline rate subsidy program. So if you think you are qualified, you may apply now and take advantage of this program. So for more details, visit our customer office at Hotel Del Rio from 8 a.m. to 5 p.m. So yes, thank you very much Miss Janine, no. So as mentioned, bukas ang amon talatapan sa Hotel Del Rio sa Customer Service Office ni More Power, no. Lunes hasta Sabado nga adlaw 8 a.m. hasta 5 p.m. And of course, hindi man makakadto sa opisina pero luyag makahibalo or magpamangkot regarding sa aton Lifeline rate program, mahimo gid kamo magtawag sa amon 24/7 hotline or pwede man kamo mag-message sa amon nga official Facebook page ang More Power. So that was the Republic Act 11552 o kanang aton nga Lifeline rate. Actually Miss Bay, aside sa aton nga CSO office, pwede man sila sa field, no? Yes. No need to go actually sa office. Actually may schedule lang aton nga community relations group, no, sa nagkalain-lain nga barangay. And if you happen to see them, you just approach them and inquire, and of course may dala na sila kompleto no sang mga forms and pwede ginila ka mo ma-assist na gilayon sa pag-apply for a Lifeline subsidy with More Power. I-emphasize na lang no Miss Bay no ang requirements. First and foremost, dapat ikaw ay isang 4-piece member. And kung hindi ikaw 4-piece naman, no, pero nabilong ikaw sa marginalized nga sector or marginalized nga customers naton, dapat may ara lang kita certification from the DSWD nga of course kamo na belong sa marginalized sector. So ina nga mga proof dalon ninyo during the application sa Lifeline subsidy. And of course, upon application, i-encode lang man ina siya naton sa aton system and aprubahan, and right there and then the following month Miss Bay pwede na gid sila maka-avail sa ilang nga discount. Yeah, that is kung ang ilang consumption wala nagataas sa 95 kilowatt per month. And also Miss Con, may ara daan kita sometimes nga case nga let's say ang nakapangalan sa ang 4-piece beneficiary is ang wife. However, ang iya account sa aton sa kay More Power nakapangalan sa iya husband. Ano ang ipakita ni customer sa aton nga document to avail to be eligible for the Lifeline? So sa amo sad nga sitwasyon Miss Bay, no, actually gina-furnish kita ni DSWD sang list sang aton nga 4-piece beneficiaries. And naupod sa sina nga list is ang list man mismo sang household members nila. So possible gid na siya Miss Bay, no, nga ang magkadto sa aton is either ang asawa or ang bana, and because kay sila ang household head. But provided man sa list, no, nga aside from the household head,
household head, may ara na siya individual list pagid sa ilang ka members kung sino ang upod nila sa sulod balay. So we do accept that nga any of them will come to us sa pag-apply, no, and we will just verify sa list ni DSWD nga ginhatag sa aton. Ang pinakanami pagid sina Miss Bay is if they could provide a certification from the barangay stating that they are living together inside the one roof or one house. So that's the case kung lain ang ngalan bi nga ma-apply sa aton. But of course, they are member of the same household man. Yes, so at this moment, makadto naman kita no, sa isa naman ka programa ni More Power nga naga-benepisyo gid ang aton nga mga customers. Kag ini ang bill deposit refund. So of course, kaupod naton gyapon Miss Bay, no, si Miss Janine Senupes ang aton nga Regulatory Affairs Office para ma-explain pagid sa aton further ano bala ini ang bill deposit refund program ni More Power. Anong basis ang bill deposit refund ni More Power? So Miss Janine, ano bala ini ang bill deposit refund nga ang nagahatag kita sang refund? Kag of course, sino ang pwede nga maka-claim sang ila bill deposit refund? Yes, Miss Kono. As stated sa Article 7 ng Magna Carta for Residential Electricity Customers, mayara right to a refund of bill deposit ang aton nga mga consumers, no? Ang BD refund o kun bill deposit refund ginahatag sa mga kwalipikado na konsumidor nga regular nagabayad sang ilya kuryente kag wala sang past due balance. Ini nga refund mahimo ninyo i-claim kung natapos na ninyo ang required number of years nga wala problema sa pagbayad sang inyo electric bill. So sino ang mga kwalipikado? A customer who has paid his electric bills on or before its due date for the 3 consecutive years may demand for the full refund of the deposit. So ang konsumidor nga wala late kag wala past due nga bayad sa ila kuryente kag nakaabot na sang ginakinahanglan nga number of years, pwede na sila ka-apply sang bill deposit refund. So paano naman mag-claim? Para maka-claim kita, magkadto kita sa More Power Office kag magdala sang imo nga latest bill kag valid ID. Ipa-check ang imo account status para mabalaan kung eligible ka na sa refund. Kag kung eligible ka, makuha mo na ang imo nga BD refund. Kag kung gusto mo masigurado kung pasok ka sa ini nga refund, pwede ka gid mag-inquire sa More Power Customer Service sa Hotel Del Rio. So that's it, no? So again, para sa aton mga consumers nga eligible sa BD refund. So kung nakabaton ka mo sa tawag kay More Power or letter from More Power nga you are eligible for the bill deposit refund, magkadto lang sa amon nga customer service office located at Hotel Del Rio. So again, Miss Janine, madamo gid nga salamat sa very comprehensive explanation sa aton nga Lifeline subsidy as well as ang bill deposit refund. Mayara ka bala mensahe sa aton nga mga consumers? So sa tanan no na nagasubaybay sa ini nga programa, kung sa inyong pagtulok nakasulod kamo kag qualified kamo sa mga ini nga programa ni More Power, ginahikayat ko gid kamo nga mag-apply kag makadto sa amon nga opisina para ma-avail nyo gid ang mga programa nga ini. Salamat. Kag antes kita magtakop no, ang amon man pag-remind sa aton mga customers kag pang-invite sa inyo nga mag-download na sang aton nga More Power app mobile application nga available via the Apple Store, Google Store, and of course sa Huawei Store. Yes, Miss Kono. So sa aton nga mga viewers, madamo gid nga salamat sa pag-upod sa amon sa subong nga adlaw. Kag ginalauman namon nga nakakuha gid kamo sa mga importante nga impormasyon. Ilabi na gid sa aton topiko sa subong nga semana kag kung paano nga si More Power hindi lamang para sa kuryente, kundi para man sa empowerment sang aton komunidad. Again, I am your host Bea Milieza And Maricon Garrido for More Power at your service, bringing more to life. Kag inyo nabatian ang More Power at your service. More power at your service. Tubtub sa masunod nga semana, mag-ululupod liwat kita, bangod. You deserve more. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.